Sign ka K5 Andre La Pastora sa ato ngayon center pa naton si ka K5 Sunny Punay sa kinandan. Ako naman niyo ka K5 June Alohado Kapulo. Naga-welcome gay sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga ka K5. Today is Thursday, October 3, 2024. Kapit sa 3 na kita subong edisyon din sa aton nga pagpangalagad. Ay salamat kay gali by the way kagahapon o kagabi sa pagbulo sa aton ni K5 Kim Kaluyo. Amo ning akon nga kuan mo ning akon nga partner protege ni kada kun wala gani ko. Siguraduhon nyo mabulo sina sa inyong gwapahon nga kuan nga lady angkor diri si K5 Kim Kaluyo mga K5. Kay puro mga tagaliyon inyo nga mga angkurman di kada gabi. Sa mga maliyon man, sa mga tagaliyon gani na mga astig na, mga misog na. Ugay ka mo kalungulango kay sabi nyo babae, basi masing alan kamo sa kahanginan. So kay may importante kita ngaging katuan abisang kagahapon no, perti gito ka importante gid. Amo tong pinaka importante gid ngaging katuan naton mga ka K5. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamate no. Balik naman kita. At least importante basta wala gani ko importante ara si ka K5 nyo Kim Kaluyo. Ano importante da. So sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5, pizza 3 na kita subong edisyon. Ikatatlo na kaadlaw nga filing sang Certificate of Candidacy. Sa subong nga mga tinion sa Iloilo City Hall, sa aton sini nga Iloilo City Comelec mga ka-K5 gali, nagapabilin nga duha palang kabilog ang nagfile sang ilang nga Certificate of Candidacy. Isa mga ka-K5 sa pagka-congressman dalagan si Mel Carion, 83 anyos, nagabaston na. Pero nagsaka pa sa Comelec kag nag-file sa iya nga COC bilang congressman. O silingon kun why sang may maglagan congressman piho na. Sigurado na nga may congressman na kita in the person of Mel Carion. Samtang councilor mga ka-K5, isa pa lang ang nagpapili man, isa pa lang ang nag-file sang iya nga Certificate of Candidacy dito sa mayaton sini nga Iloilo City Comelec. Wala sang liwan, kundi mga ka-K5, si Mr. Moore Espinosa. Asama na siya, duwa pa lang sila. Doon sa mga independent, ini nga mga kandidato, mga ka-K5. So, sa latest nga balita, nga ang informasyon, nga mag-file ang grupo, mga ka-K5 sang uswag, pinagi sa pagpamuno ni Mayor Jerry Triñas kag sa iya nga bata, nga si Executive Assistant Raisa Triñas Cho kag sang iya sini nga mga grupo. So kumplito naman bala grupo nila ni nga daw may naga-laptop ang sugilanon kami naga-laptop ang balita nga nag-upod na kuno sila sang kampo ni Barunda. Pero until now ang kampo ni Barunda mga ka-K5 may una nga ginpagwa nga statement nga wala pa sang klaro nga negosasyon nga natabo. Buat silingon, wala pa sang may inang hustogit nga negosasyon. May mga naga-negosyar siguro galing wala pa sang may negosasyon. Isan pa nga nagpagwa na sang statement sang latest na sining hapon. Nagpagwa na sang statement mga ka-K5 si Mayor Jerry Triñas nga ini siyang hindi na magpapili bilang mayor sa syudad, kundi ang ipabuslo niya magpadagan mayor amo si Raisa Triñas Chu ang iya sining bata. Tapos ang ilang sining informasyon gipagwa nila nga nag-merge o kung nag-alliance na nagumdanay na ang grupo ang kampo sang Gugma team kag sang Uswag team. Pero sa Uswag team mga ka-K5 wala sang confirmation na sa Gugma team wala sang confirmation. Sa Uswag team niya, tiya mo naging confirm, may nagalapta nga sulat nga may pirma ni Mayor Jerry Triñas. Nagini nga sulat mga ka-K5, amo ning nagahambal. Tigaling kay mati mga sulat-sulat nga ini, dapat siniya para nga sigurado bla. Ang sulat niya mga ka-K5, pwede niya mahimo-himo mong, kag pwede mahimo-himoan, pirma da o kunano da, magpalaptahon. Hindi naman siguro na yan, abi mo, base kon
May pwede pa na yan ma-deny mong. Nambal na nga tinga kulihak balo magsulat sinao kapin pa typewritten nga sulat na. Mayo kon handwritten na kay balanon nga kon nga handwritten na. Mas nami kaya kon tingog ni Mayor Jerry Triñas among magwa. Hindi bla? Para nga sigurado. Kabalo ka mo mga ka-K5 may mga may history na bla. May history na ni. Duman nyo sang una, sang tiyempo, sang una ni Secretary Raul Gonzales. Pasikto ni siya ni Secretary Raul Gonzales sang una. Tinambalan sa Jerry, no? Hindi ka magkontra sa akon, di bla? No? Sabat yan niya, oo, sa niya sek, hindi ko magkontra sa imo. Nga ikaw naghimo sa akon politiko, ikaw nagpamayor sa akon. Hindi ko magkontra sa imo. Yung magkontra sa inyo nga duwa sa bata mo. Pagkasunod nga manginadlaw, pag filing sa COC, nag-file sa sang COC, ha? Pagkatapos, may music sa nga, nobody but you. Amo nang history. Sa tong 2010 inang eleksyon mga ka-K5, nagpapili siya sa pagka-congressman. Ang mayor sa to during the time na nagpapili, siya former Mayor Jed Patrick Mabilog. Upod sila nga duwa. Pero, nag-istoryahan na sila ni Secretary Raul Gonzales. Istoryahan na sila yung sekretary paasikto sa nya Jerry hindi ka na maglagan geda sigurado kayo hindi ka magkontra sa akon sabat ya man pag-abot sa election time mga ka-K5 nagsulat na yun nag-file sang COC sa pagka-congressman kontra sa bata ni Raul nga si Raul Jr. kag may music na yun may kanta nga nobody but you. Mga ka-K5 history ina ikaduha sang 2019. Sang 2019 mga ka-K5 araman. Siya pagani nagalsa sang kamot ni former Mayor Joe Espinosa. Nga siling niya Joe. Yang magasunod siling niya. Kayang iya sa to nga pronouncement during the time may balatian siya nga sa Suprer. That's why ngay pasaya sa kay Joe Espinosa. Tiambal niya Joe. Ikaw Joe siling niya makwana. Ikaw ang masunod nga mayor. Gin-confirm pagid ni Mayor Joe Espinosa. Kumadto si Mayor Joe Espinosa sa ilang balay kagin dala mga kabataan kag magpamahaw to. Maghambal nga niya Manong panawagin sa kay Mayor Jerry Triñas mong. Niya Manong yan itong hambal mo gapon man sa tubang sa mga kapitan tong damo-damo. Anong sabat niya Joe pag ako maghambal si imo niya sa niya sigurado na suportado taka niya tanan as gasto pati gasto mo akon. Igo dayawon kwinta. Pag abot sa election time, nag-file sa COC kontra na sila nga duwa ni Joe Espinosa. Hindi bala? So amon ang mga ka-K5 subong ari naman. Hading kagaina sang aga nga breaking news. Una-una nga breaking news, hambal nga breaking news. Sila nga si ginkasugtan na sa may alliance na. Ginkasugtan si Congresswoman Jamjam Barunda magapabilin nga Congresswoman ang magapadalagan mayor si Raisa Triñas ang magapabilin nga Vice Mayor si Jeffrey Ganson. Mayor Jerry Triñas hindi na magpapili, hindi na magpadalagan, mapahimunong na lang. Amo nang una tapos nakabutang dito halin sa source. Halin sa reliable source. Hasta nga sang ulihi way mabalaan kung anong reliable source. Sang ulihi may nagwa nga balita. Mga ka-K5 nga ang nag-confirm naman ang Chief of Staff ni Mayor Jerry Triñas nga si Jonas Villosilio. Mga ka-K5 nga abog man na kunong matabo. Hasta nga sang ulihi may arapin nga follow-up dugang. Mga ka-K5, amo na ini ang sulat nga nagalapta sa social media. Nga ang sulat mga ka-K5 nagahambal nga inang nakabutang dito nga amo na nasa ang deklarasyon nga hindi na maglagan si Mayor Jerry Triñas ang in behalf sa iya ang mabulo sa iyang bata niya nga si Raisa Triñas and then magapabilin nga Congresswoman Jamjam Barunda. Karon may mga pila ka mga statement mga ka-K5 nga nagagwa. Una nagpagwa sa statement mga ka-K5 ang spokesperson sang Team Gugma nga si Pastor Stanley Flores. Naghambal siya nga sila niya may mga negosasyon pero wala pa sang may nakwan, wala pa sang may nahuman. Hasta magapon, sila nga gabi. Ang ara sa Media Bureau mga ka-K5.
ang sa Media Bureau sang Team Gugma kaiman may ara pagigali follow up sa uli mo kundi pagkatapos to kundi may ara nga sulat to nga pirmado ni Mayor Jerry Triñas mga ka-K5. May follow up pagid. May ara pagid nga ginpagwa nga statement na maliwat si Jonas Bilyosilio nga mapatawag sila sang press con, may paghiwaton nga press conference upod na sa alliance. Karon mga pila pagid lamang ka mga minuto sa managliligad may ginpost mga ka-K5 ang Media Bureau sang Team Gugma kalaghambal nga wala sang may matabo nga press con. Tapos wala sang may ginistoryahan kag sang matuod-tuod nga alliance. Sa malipot nga sugilanon, kung imo basihan kay kung imo lang tawon, mga ka-K5 nga ang tanan-tanan nga nagagawa nga mga balita pareho sini sang ginatawag nga alliance nga ini halin lang tanan sa kampo ni Mayor Jerry Triñas. Dra lang tanan naghalalin ang balita. Wala mga ka-K5 sang response nga halin sa Gugma team. Sadya ni. Ti mga ka-K5 ang aton sining ginalantaw mo ni ay ining nagaguluwa nga mga balita ni isan pa mga ginakot nga mga tawo, isan pa maghambal pa nga ginako na nada ni ginako na nada ni Jonas Bilyosilio bilang Chief of Staff ni Mayor Jerry Triñas, mga ka-K5. Pero ang inang sulat pala nga nga pirmado ni Mayor Jerry Triñas nga lapta subong sa may social media mga ka-K5, ini nga sulat bala authentic ini matuod ini kay ang gusto nato nabi kung tuod gid man ini ang negosasyon kagamo ining ginahambal ni Mayor Jerry Triñas dapat tingog yang mabatian, hindi kay sulat lang kay may history na gani. Di sa imo nga paglantaw may posibilidad ayhan nga magpati dayon ang Team Gugma sa ina. Nga kung sa bagay kung imo lang tawon daw hindi siya kay unilateral nga alliance nga may istoryahanay nga unilateral or mga ka-K5 nga bilateral. Nga nag-inupdanay gid sila ka nag-istoryahanay gid kay daw wala sang mga nagagawa nga mo nga balita. Ang Team Gugma why sang response. Mga ka-K5 kay kung may response na nakakuntuod ina kundi siyempre ma-response ginant mo tuod ng Team Gugma hindi bla? Nga tanan nga balita nga nagagwa puro lang tanan halin sa Team Uswag nga wala sang balita nga halin sa Team Gugma. Mga ka-K5 wala sang confirmation sa Team Gugma. Ang tanan-tanan confirmation ara sa Team Uswag. Sa malipot nga sugilanon kundi mo lang tawon ang nagapangariglo, ang gusto nga mag-ariglo, ang gusto nga mahimo ining ariglo nga ini amo ang Team Uswag. Mga ka-K5 kay nga ate halin sa ilang mga confirmation may mga ginakot sila nga mga reliable source. Isa sa mga reliable source naging pagwa sa mga mainstream media mga ka-K5 amo si Mr. Jonas Bilyosilio hindi ba? So sa imo nga paglantaw sa inyo nga paglantaw ayhan may posibilidad nga mapati-pati dayon ang Team Gugma sa amo sini nga klase sang amo sini nga klase sang proposisyon nga mga ka-K5 kay nga may mga history. Isa na dire sang nabiktima sang history amo ang bilas mismo ni Mayor Jerry Triñas nga si Joe Espinosa. Ti mapati ayhan ang Team Gugmas. Hindi bla? Na amo nang puwerte kasadya mo nang masadya nga sugilanon nga dapat siguro paniguro man siguro tong Team Gugma kakapin pati kung imo lang taon ang istorya mga ka-K5 start sang March 15, 2024. March 15, 2024. Bodo kanta lang K5 Andre no? Kabati ka na sang kanta nga na? On March 15, 1621, when Limasawa was discovered by Magellan. March 15, 2024, nagpatawag sang press conference si Mayor Jerry Triñas
ang iya ginpatawag nga press conference hapon ato natabo. Gintambungan sang mga masunod. Raisa Triñas, Cho, Mayor Jerry Triñas, Miguel Triñas, Jay Triñas, kag si Jujuang. Amo ni sila ang presensya sa amo sa tunga tiyempo nga nagpatawag sila sang press con. Kag masyado katiga ang mga tinaga nga ginpagwa mga ka-K5, no? Ang mga tinaga nga ginpagwa ni Mayor Jerry Triñas nga gintawag niya nga traidor si Congresswoman Jamjam Barunda. Bangod kay nagahimo sang grupo. No? Ini siya ang naga-organize. Naga-organize siya sang iya nga grupo. Mga ka-K5, magluwa sa grupo sang Team Uswag. Ti amo na kuno nga gahamba siya nga ginatraidoran kay sang tiyempo sang barangay election. Ang mga barangay kapitanya kuno ginpakontrahan ni Congresswoman Jamjam Barunda. Kag naga-organize kuno si Congresswoman Jamjam Barunda sang iya man mismo nga organisasyon. Amo nang rason kung nga hindi sa gusto nga magpadayon sa pagpadalagan si Congresswoman Jamjam Barunda kag ibulos siya ang bata niya nga si Raisa Triñas. Di ba mo ng balita mo ng pinakadumduman nyo? Gipatawag siyang press conference? So pagkatapos at to, ti laban-laban, hindi manigar laban-laban, may posibilidad na stress man siguro kag kaya magurok tulog sa to during the time si Congresswoman Jamjam Barunda na-underestimate nila si Congresswoman Jamjam Barunda hindi magbato. Di karon kami nagagwa nga balita nga daw mabato gid. Mga ka-K5, wala mag-expectar ang tanan-tanan nga makapauli diri si former Mayor Jed Patrick Mabilog nga may posibilidad amo ini ang isa sa mga rason kung nga nagapangariglo subong ang Team Gugma. O hindi blaba, si may posibilidad mo na? Di pertek sadya ni. Nakaka-K5. Pertek sadya ni. So amo ina mga ka-K5 ang lantawon naton. Galing kay amo na gani ang nagagwa nga mga informasyon nga basi may posibilidad nga nagapangalang-alang man to ang Team Gugma nga nga mag-response ang ginatawag naton nga alliance o kon ariglo sa tunga sang sining duha ka mga partido nga ini kay nga tungod sang history halin sang una sang tiyempo ni Secretary Raul Gonzales hasta nga nabiktima si former Mayor Joe III Espinosa. May posibilidad isa ina sang mga nagasunod sa pinsar sang Team Gugma nga niimo ganito mo silingon kapila ka bisis nga ginhimo na bala ni former ni Juan Blag ginhimo ni Mayor Jerry Triñas Blag nga amo nang ginahambal ya pero lain ang ginahimo niya amo na siguro kung nga mabudlay maguro sa ligan amo nga makon mo na nga masalig ka pa imo sina amo na ginasiling bala nga kon sa mga hiligay noon pa pero nami gini kun English ang balay mo pila ka bisis mo siya pila ka bisis kinahanglano amo nagiling siyang hilang hulambalano ni K5 Andreo nga kinahanglano mo pa bala nga ubuson inom ang tubig sa dagat para gid lamang nga mabalaan mo nga mapait gali o kon maasin. Hindi bla K5 Andre? Amo na sa ang mga halambalanon di kinahanglanon pa na bala bangod sa mga history nga natabo nga ina ang kalabanan nga mga ginapang deal kag mga ginapang introduce o nano pagid nga mga deal o kon ariglo nga introduce ang team ni Mayor Jerry Triñas kinanglanon bala nga patihan mo dayon o hindi bla sana ko hindi ko magpati o hindi bla sinabi pati na sa inyo paglantaw kung ikaw ang transaksyon sang kasubong sina nga klase sang transaksyon bangod sang mga history mapati kayhan
Bisan grade 1, section 51 kay insindi na na. Nga base piaw, layo pa matapos ang filing sang certificate of candidacy. Base gulpi labla dugay mambal siya. Ati amo man ang ginhambal ko ngating bata ko lang mabulos akon galing kay sangulihi ang mga leaders, ang mga grupo, ang tanan nga mga kapitan, ang tanan nga mga leaders, hindi gid gusto nila nga madlagan gid ko. Kano karon to ni Jamjam Barunda kag ni Jed Mabilog. Ni Black K5 Andre nan. That's why mga ka-K5 kung mga ako ngara sa kuanabi sa kung mga ara ako sa site, kung mga ako abi ang sa personalidad ni Congresswoman Jamjam Barunda o kung ni former Mayor Jed Patrick Mabilog, mang duwa-duwa man ko nga magbaton. Ilabi kag labaw sa tanan, maduwa-duwa ka nga kung bala tuod o kung seryoso ang ginaariglo si mo kung hindi. Hindi bla? Bangod sang mga history, amo na gani, amo na ginasiling bala nga, bisan imol ka lang nga tawo, kung intact ang kredibilidad mo mga ka-K5 Andre, kung intact ang imo nga kredibilidad, nga inang ginahambal mo mapatihan, mga ka-K5, bisan ano pa ka manggaranon, kabisan ano pa ka wais, kabisan ano pa ka mga alam ang mga tao nga ginaistorya mo, kaginadil mo, kung nakita nila nga may panindugan ka, may prinsipyo ka, kung maghambal ka, isa lang pero ginatuman mo, nga ginatawag na ilan na bala nga palabra di honor, kung word of honor, mga ka-K5, patihan ka gidayon. Bisan imol ka, bisan daw pipitsugin ang itsura mo. Basta, nga ang ginahambal mo, tapos ginatuman mo ang ginahambal mo, may word of honor ka, laban-laban mga ka-K5, patihan ka gidayon. Pero kung mag-amoni, may mga history nga natabo, pagkatapos ikaw imong pati ka, daw pariyo sa nagkaroon nga, amo na ginahambal bala kang halambalanon, nga kinanglanon, pabala nga ubuson mo suyop ang tubig sa dagat para mabalaan mo nga maasin gali ang dagat. Diba? Amo na sa mga ka-K5, ang ato sila nga ginalantaw. Kakapin pa dugangan nga daan nga ang mga balita nga daan puro tanan na puro lang tanan na sulat kag puro lang tanan na social media. Wala sang tingog nga mabatian. Pwede mapanginwala mo. Mahapos ka tama maghimo sa mga sulat-sulat na mayo ko sila nga handwritten nga sulat naman. May nakay ko sila nga inang gina-video kabla nga gina-video kabla nga samtang sige imo nga sulat. Mga ka-K5, sige video black, sige hambal. Ako, si Mayor Jerry Triñas, nagasulat diri subong. Amo ni ang akong sulat. Amo ning kaundan, are. Makita nyo, ginabidyo ko subong. Bipirmahan ko ini. Chug-chug, tsak. Are na mo ni ako statement. Naina siguro. Basi maghambal siguro si Tim Gugmangan niya. Ilang taon ta? Pero kanugon sa tong grabe nga pangaras-karas ni pasugiron ni sila sa nagligad ni kumplito ni ilang nga team. Siningin ko so pasugiron mo ni sila puro na tanan-tanan sulid ang ilang nga team. Sulid na katama. Tapos doon nga panglaghap na lang kuno to si Congresswoman Jamjam Barunda sa mga rapo-rapo nga mga leaders. Uy, kita bayas ha. Pero tiyan mo na abing insakto nga balita mo. Nangala ko na abing karong ligwaton kaya mo ng informasyon, mo ng balita, hindi bla? Amo na gaguluwa, hindi bla? Ang tanan nga mga kapitan, ila. Tanan nga mga leaders, ila. Si Congresswoman Jamjam Barunda nagapanglaghap na lang sa mga rapo-rapo. Katapos daway na sa mga updon kuno nga mga updon nga mga politiko. Way na sa kuno updon. Kay ti ara na tanan-tanan nagtipyok sa kay Mayor Jerry Triñas. Isubo nga ang mga ariglo man. Nga mga ariglo ni sila. Yan po, senyor da. Di na kami mag-intry kay 500. Dra lang kami asta nga komentaryo. Dra lang kami asta. Di black kay 500. Dra lang ta. Amo na. Bili namon nga question. Pamangkot. Sang una, gahambal ka mo nga puwerte kasulid-sulid. Tapos rapo-rapo na lang to. Kung sa mga pagkaon pa, kung sa mga karne pa, ang tanan-tanan nga tambok, tanan nga mga unod ara sa inyo, ang nabilintos kay Jamjam Barunda, tulan.
Tapos subong, daw makuan ka mo, daw mariglo ka mo sa tulan. Gusto nyo man ng tulan? Ay, dapugagid. Ay, Maria. Mariones, di garapon ni Santissimo. Daw ginaubo ko, minom guro ko na isang klinika di TX 500 ka klinika di Tribayoy, no? Naon ko guro kay 500 ng klinika di TX 500 niyo. Ang klinika di TX 500 mga ka-K5 namin ni mong pampabakod immune system ni. Lalabot sinaga pa namin isang kagapahubin sa aton nga selula. Ginabalik niya sa kuan sa normal kag ginabalik niya sa nami ang ato sini nga selula mga ka-K5 oh. Kabalo kamo nga ang klinika DTX 500 mga ka-K5 kay balo bala kamo nga manami gali ini siya para sa pag-maintain nga malikawan naton ang ginatawag naton nga cancer. Kabalo kamo mga ka-K5 sa latest nga datos. Ang cancer ikatatlo gali subong nga amo ang nagapangtatlo nga kaso sang pagkapatay sa mga pasyente. Ining cancer mga ka-K5. Tida mo damo ang klase sa mga cancer. Isa sa mga cancer mga ka-K5, amo ni sang sarcoma bla niyo. Amo ni siya ang ginabatyag subong ni Doc Willie Ong. Kilala nyo man na sa sikat na social media si Doc Willie Ong. Mga ka-K5 kag mas makilala man ini siya sa ginatawag nga herbalist. Kag doktor gijay. So, nagbatyag sa sang sarcoma. Ining sarcoma isa ini ka ginatawag naton nga makamamatay man klase sang cancer. Ang sarcoma isa gid lamang ini siya karer o tumalagsahon nga sahi sang cancer. Apang ini ang isa sa pinakabudlay bulngon labi na kon late na ini nga stage. Dua ka klase sang sarcoma. Number 1 is may soft tissue sarcomas kag may ara man nga bone sarcomas. Nabot siling nga tubos tulan. 60% sang sarcoma ang nagatubo sa kamot o kon sa tiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon liog. So ano ang mga factors nga nagapataas sa risgo nga magtubo ang sarcoma? Ang history sang radiation therapy chemical exposure, kag malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders, kag may ara nga family history sang cancer mga ka-K5. Amo ina ang mga factors. Then, ano naman ang mga sintoma sang sining sarcoma nga cancer? Mga ka-K5, number 1, nagasakit o kung nagahubag imo nga tiil, kag kamot, o kung balikawang, o kung likod, o kung tiyan, hindi magiho nga joint, hinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Ikilo nagagabok tulan mo. No? So, amo ina siya ang sarcoma. Amo na sang sintomas ang sarcoma. So, dapat likawan naton ini ang sarcoma kag ibang nga klase sa mga cancer. Mga ka-K5, mag-DTX 500 na kita. Kag may TC kada adlaw-adlaw. Puno sang anti-carcinogenic nga properties ang DTX 500 agud nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas ta. Mataas kag masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA sang DTX 500 kontra sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman isa sa pinaka-alkaline base nga vitamin C nga kampyon sa immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities agud nga patyon ang mga guba nga selula sang lawas naton pinaagi sa apoptosis bag-o ini nga bag-o pa man ini nga mag-mutate ang ini mga ka-K5 kag mangin cancerous. So hindi na paghulata nga magtubo pag bukol-bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag-DTX 500 kag may TC na kita adlaw-adlaw nato sining imnon para sigurado magapabiling healthy aton nga lawas. Mga ka-K5. Tanbay ka mo sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati talakayon ta iban paginton nga mga issues sa ato sining nga pangalagad. Mga ka-K5. Damo sa mga damo sa mga
curious. Nila ano gid man bala subong ang politika. Actually kung ako yung mga kakipay pamangkuto nyo, total independent man ako yan, no? Nag-declare mo ko yung madlagan ko konsyal sa syudad. Pero independent, hindi bla? Pero kung ako nyo pamangkaton sa independente na ako nga klase sang opinion, kung ako ya gusto ko ya may inkwentro gid. Okay, 500. Nga Kay man mga ka-K5, ang inkwentro, amo na dra naton ma-practice ang natawag naton nga inang demokrasya. No? Dra naton ma-practice or ma-exercise ang demokrasya ang aton kinamatarong. No? Sa pagpili kung sinong gusto ta. Man ining mga yudikakak ni nga mga pilantropo niyo, ng mga diputado, ng mga tao, ng mga pilantropo, amo ni silang nagaubra gigapahari-hari das babaw. Kag magmando nga hambalon nga siya, berig luha nyo na lang na, amo ni mo to. Nga saka, ang ilagi na concern niya, ilalang kami amon nga mga pumluyo, nga mga pigado, wala concern ang mga yudikakak nila, Ano ka namin pangbakama? Kalma. Kalma na, John, Why ka pa ka-file si Usi mo, John? Kalma, John. Wa ka na tungadaan sang form, John, basi maubusan ka bala, John, So, kalma. Mga ka-K5. Kuryan talaga karon sa atin, diri sa ato sila nga pangalagad mga ka-K5. Kag standby ka mga kay-shout out taman ka mo ato sila mga followers ba? Damo aton viewers ba? Sa gana viewers na damo, gali ba? So sa ato sila papabalikon taga mo karon na sa mga viewers naton diri sa pagpangalagad sang K5 Night Watch. Aton nga oras, las 10:18. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako lagi. hindi ako ka. Wala ba, tabos ako daw. Luha ko. Sabi man, bas mo. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko kanina, kabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ko niya, pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat gid sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 28 minutos na nakarigad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangaragad. This time, check naton ang sitwasyon sa aton sila nga syudad, situationer, no? Pero antes sina, pangbasahon tayo yung mga mensahe nagikan sa aton nga mga followers, so. Mga ka-K5, sila ni RJ De Los Santos, sila nga, good evening Idol John Kapulot, salamat kid. Sang balita sa K5 News FM Iloilo, always kid ako ako sa balita sa K5 News FM gapamati gid ako always diri sa Monica Iloilo City proper. God bless you all. K5 News FM, God bless. Okay, Giovanni Estember, good evening Idol John Kapulot, temprano paniugtas ka na masaot danay bala sang turagsoy Idol ayugli no lipat ko. Gusto nyo magpabalhas, kayang-kaya pa K500, kaya magpabalhas. Kaya pa, kaya? Para gali. Si Meiko, good evening. Reynan Garalda, good evening. Kay Chris Banjula, good evening naman. Ma'am Bengs PSG, sa kay Sir Ronald Patriarca 2. Good evening. Romeo Subiri, good evening sir. Virgilio Lavado, Idol, nagbalik naman style niya. Sang time nga nagpadalagan siya dapugagid. Si Tristan Yata Vigo Laida, may gabi man. Angeline Alonzo, hi Idol John, good evening. Kay Princess Sales watching from Metro Maynila. Sadya sa inyo Si John Mendoza niya, tanan nga barangay hall, ila dapugagid. Sa kay Jan Wawiro, puro kadlaw-ilaw. Sa kay Gerald Habadan, wawas naman ni Idol si Kwan mo. Karen Joy Malfarta, request song, My Love, Westlife song. Thanks ka K5. Bado pagkantaho niya ta sinisang Westlife nga singer nga kanta mo. Karon na, pamati karon sa kay K5, kay K5 Mat, kay DJ Mat Chocolate bla, kay Siaga Patukar sina. Kay Marky Cho Maluto, sulong syudad sang Iloilo, gugma paras pumuluyo sang Iloilo. Jasper Jan Linterna, siniya kampiyon. Jan Mendoza niya, one word is enough for the wise man, Team Gugma. Siling ni Kwan, ni Jan Mendoza, hindi ka mo magpati kay tingali, laglag labana. Kay Vinven Martinez, good evening sila niya from San Juan Molo. Princess Sales, good evening. Geoffrey Nonato Pagsugiron, good evening. Robiliar Inday Galiano, sila niya scam ina, scam. Kay Geoffrey Nonato Pagsugiron niya, istorya, kuris-kuris, hindi sila magpalati, gino. Sa kay Million Daga Paul, good evening Idol John, pa-shout out sa mga pumuluyo sang Barangay Suok, Arivalo, thanks gid. Hadlok guro sila sa Team Gugma, ang Team Uswag napugagid. Sila ni Jan Mendoza. Si Mercedes Malquerido, good evening watching with you. Ralph Dasa, luntal niya amo na hambal ni Doc Pasita pare sa debate. Jire! Dosundon ko gyapon baka di. Hindi na.
Sakay Vientichite. Yan may gabi ka K5 John, live watching from Leon, Iloilo. Shoutout lang sa Kapyo, Takaisan, Kalansingin, Kapirayan, Kapilastike, Cabana, kag Talha family. Madamo gid nga salamat. Kay Miguel Solero or Manuel Solero Bilan, good evening John Kapurot Idol. God bless watching sa Cali, Dumangas. Kay Susan P. Siscar, good evening man ma'am. Kay Ralph Da Saluntao, niya pre, pati ka na. Tim tahimik lang taya, te, kundi uy pakpak ni Jerjer. Kay Rodel Isla may gabi man, John watching from Maestra Vita Uton. Okay, o sino pa ni? Fred Pasgala Jucampo, yan no natabo ay dapuga. Nag-isa sila. To become one kuno mong. Pero ang number 2 ay gambal. Ang 1 lang pero may gambal nga sila kuno. Ang kalimbawa gani sa ako nakilala, sila nga kalimbawa sinanya daw pares na bala nga ginapasikat mo bala nga nubya mo na siya. Pasikan ginapanugid-sugid mo bala. Yambal mo nga si Kwanbeto, si Kaki5 Kimbla niyo. Nubya ko na. Tapos pamakuton mo si Kaki5 Kimbla ni Kaki5 Kimbla. Yan buta, way tamon ka ra. Yan mo ng kalimbawa ya. Kay 500 hindi bla? Oh. Yan mo ng kalimbawa ya inang ginapanugid-sugid mo na to sa mga amigo mo bla pre. Yan nang galakat mo lang uyab na oh. Yang uyab na oh. Nubya ko na pre. Tud ka to pre. Nubya ko na. Hambala nyo bla. Pamakutan nyo bla to kay nubya ko na. Pagpalapit sa mga kumparian niya, miss, nubya mo kuno, nubya ka kuno ni pare istong, ha? Sabton ka masabat ang bahay. Sino na saya man? Way ko na iklala saya. Way, hindi ako yung nubya, ya? Oh. One-sided siya ang tabo, subong da one-sided la. Nga inang ginahambal sang Team Uswag, nga nagkuha na sila, nagbalikay na sila. Nag-laver naman sila liwat. Igo pa magkutuntong ginahambal yung laver na sila liwat. Nagbalikan ni sila mga Kaki5 sa batsang sa piyak daw. So niyo waya. Siya lang na yan, pamatyagan. Yan na yan. Kasadyahon, no? Kasadyahon. Oh, siling ni Fredelin Anihal Tere. Niya, pa-shout out siya kay Papa ko, Freddy Esconde. Tere, permi lang nagapamati diri sa Villa Consolacion, Tabuk Suba. Okay. Sakay, okay, may gabi na sa mga taga-barangay Tabuk Suba, Haro. Kay, sino pang white mabasa? Dindin Melanie, watching from Taiwan. And, sakay, Sir Fred Pasgala Jocampo. Okay? Ang iban pagit karon nga mga information, plus tata pagit kag iban pagit sini nga mga mensahe nagikan sa ato sila nga mga followers ipang plasta taliwata kay this time masaot tanay saot damo ga request discount man tam pabalasta do tog na one giman ko subong wala labot sila do ko na do ginatuyo nako saber disco tanay ori dinari day plastar fight.
Hapo, hapo, hapo! Kapoy, kapoy! Pwerte nga. Pinamalhas mo ko ba? Mo na gito, bro. Turagay man na, nagmantika man ang akong ngagtag. Gusto yung magprito? Katulad mo de. May mantika di risagtang ko. Sige. Sa ato sila nga pagpangalagan mga KK5. Kay Aluha Stat, nga good evening idol. Hello lang sa kay Carmela Tayab, TY, kay Mark Loe Mendez watching from Hong Kong. Good evening. Kay Wela Vergara, good evening man. Sam, good evening idol John, listening at in Villa Consolacion, Tabuk Suba. Kay Jonas Saldo, good evening. May Michelin de la Cruz Soquilia, watching from Canada. Kay Raymond Gutierrez, good evening. Kapamati kami diri sa Tanod Outpost, ang Barangay Kabugaw Norte, Pavia. Upod ko ang mga mapisan ng mga tanod. Ayos. Kay Anelia Halderis, Ardelisa Nagalio, good evening man. Jan Mendoza, Dol, sinya shout out mo naman ang Tao Gamma Phi ng happy 55th anniversary tomorrow. Kay Jonas Aldo, good evening. George Tagulimot, nya good evening Tets. Turagsoy na, dapuga kadugay. Ato na tapos na. Kay Henrich DZN, the boat is sinking idol. Ha ha ha. Aba. Amo nang malain da kung magambal ka nga the boat is sinking. Ang lain da kay hindi bala aran na sa mando sa mga kuan sa barko blaya. Ako pananglitan gani sa barko. Hindi bala kung malunod ang barko, pinakakatapusan ng galumpat sa barko, hindi bala ang kapitan. Singgit na sa abandon ship, ti tanan-tanan nga mga pasahero, kay tanan nga mga crew members, una na nalumpat, pinakakatapusan nga nagalumpat ang kuan ng kapitan. Subong daw lainaw. Daw unang kapitan lumpat sa mga kay Lingerhem da may gabi lang ya, importante sa niya idol, ikaw ya ang magdaog sa pagka-counselor amo man Kay Carlos Senior Hamile, may gabi idol John, pa-shoutout da sa mga members sang SRM Tuda Carlo, Noli Nisto, Noe, Pak Jimmy, Pato, Archie Daddy Bimboy. Kay Mark Vincent si Javier da, good evening man. Kag sinupang way, Bambeng PSG, kag iban pagid. Balikon ta na maliwat karon ng iban pagid diri nga nagaupod diri sa ato sila nga pagpangalagad. Check na to ng mga balita kay informasyon, sitwasyon sa palibot sang syudad mga KK5. Upod kita sa kay KK5 Aaron Lloyd Rifollo. K5 Aaron sa kampiyon nga Situation Report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. Good evening. Good evening, Kipanso. Good gabi. Yado. Good gabi. Maninoy, good evening. Kumusta, Yado? Ari, Maninoy. Kilala ta? Napugday na. The K5 Zone, may gabi sa ato niya po, pumpos kati palabati. Karon diri kita sa may area sa lapas sa K5 Zone. Nag-apropanilag kita diri sa may dalan, kag nag-apropanilag kita diri sa putik-putik sa mga pamuluyo naton, kinabi diri sa mga
mga tricycle drivers naton, mga tricycle driver kay 5 John, mga jeepney driver kay 5 John. Magluwas sa kung ang dalan naton panilagan ta kay 5 John, mataway. So subong ang dalan ta diri sa may Burgos Street, tapos kita diri sa may Urbana Street kay 5 John, mataway ang dalan. Pero ti amo ni ang sa partiya sa pinolotika kay 5 John, daw may ara gid sang may ara gid sang kay 5 John sa pangalan na gid nga ginasinggit sang aton yung pamuluyo diri kay 5 John. Sa di na. Bisan din na kay 5 John. Aba. Tuod ka? Sa paglibot-libot naton kay 5 John, diri sa bilog na distrito iya sang sulod sang Iloilo kay 5 John. Mabatian kay 5 John ang balaan na sa aton yung pamuluyo kay 5 John hindi na pagising kita karon ga bangwa da karon ga introduce kita aton ka politiko di. Yes. Amo gid kay 5 John. Na karon no. Basta ako nanulang dang ilang na singgit da what you hear leave it there. Na kay mabudlay kay kun lawagon ta di karon masalaan ta karon ga introduce ka politiko di. Ako na lang i-endorse bla para nga kung may multa gid man ako na bahala mang multa. Pero kay 5 John. Oo. Pero with regard kay 5 John, nagalibot-ibot makita kay 5 John at parte sang sa eskwelahan kay 5 John ti kurso naton ini. Di part sa nga mo niya pag sorbi-sorbi iya sa dalan kay 5 John. Matik na. Sa inyo gali na nga kwan, sa inyo gali na yang inang assignment sa inyong eskwelahan. Yes, kay 5 John. Ang pagpalangga kay 5 John nga tayo ginasinggit sa tabo, kaya hindi ila makita sa pagkabutang kay 5 John, kundi mabatsagan, mabatian, kag makitaan kay 5 John. Kaya di, inulit kay 5 John yan, no, ay singgit kay 5 John, ha? Oo. Okay way pa man matapos ang filing sang COC ang balaan ta na galing ko nanong matabo hasta sa pitsa 8 lawig pa pitsa 3 lang ta subongo. Yes, 1, 2, 3, 4, 5 may 5 pa kadlaw bili no. Sa kalawig pa sang tiempo kun sa mga kwan pa ni kun sa mga palumba dalagan ni sus lawig pa ni nga dinalaganay. Inaya sa politika. Okay. So, sitwasyon subong sa syudad, kamusta? Anong latest? Ang sitwasyon na tondre kay 5 John, magluwas diri sa may area sa Lapas, nag-check makita diri sa sitwasyon diri sa may city proper kay 5 John, widely one. Ang mga kauturan ta nga nagabariga diri sa mga karne, ari sa gapon kay 5 John. I-check taman kay 5 John kung maglapit-lapit. Gabi na may gabaligya pa karne. Anong klase ng karne naman? Ang gabi na hindi bilang pangihaw ya sang karne, hindi bilang aga na iya kagasta maghapon. Yes, kay 5 John. Gabi na niya. Yan kinanglanong karne tapos sa panyapon. Tapos na panyapon ang tao, baligyan mo pa karne. Midnight snack niya kay 5 John? Ha? Midnight snack. Okay. Karne ni kay 5 John, why ka kalubok? Huwag ka kalubok, kakalog lang. Nugay na, huwag ka kalubok man. Tistingi abi, singhot kung huwag ka kalubok. Kurya lang. Kay 5 John? Oo. Basi maguripatan tadakron kay 5 John? Huwag masaga pamati, aga tulok sa kundo. Abi mo? Sulusin niya si Adan niya, sige lang, maimog ikaron. Abi mo Aris tubang ko diyo, gadulot kalimutaw ya diyo, prong iya nga ginakwan, tulok sa kwan, sa monitor. Tim, may napili ka na da? Kay 5 John, may napili ka na da nga karne, way pa? Ay, kay 5 John, huwag kitang pamilya dyan kay 5 John. Hindi, ang bot ko silingon, may napili ka na nga interview hon. Anong bot mo silingon nga pili? Kita mo lang na. Ito madakpan gitsaw nga daw. Do ka defensive siya. Ato kay 5 John, na igidya ko na gina-specific na kay 5 John. Okay.
budlay natin. Kung si K5, dapat specified yun, oo. Yeah, abog K5 yun. Pero si K5 just ang talaro niya. Kaya siya ang man on wheels na ton. Ari na Sibo, yung din kutob sandalan magyan K5 John. Diri sa may area sang Lidis Madre. Mayari man nagmay sa isdat K5 John. Sorry sa K5 John yung mga karne nga nagulakaw. Karne nga may TL niya K5 John. Daw mo na permit target nyo kada gabi subungaw. May mga malain ka mga tuyo siguro ay. Dapat ang libuton ta mga buho-buho da, lain nga buho yan yung ginalaga target. Dapat ang mga buho sa dalan among pang targeton ta nga daw ang ginatago kanya nga buho daw mong inyo aw. Sa K5 Oo. Inalayhon man natin K5 natin sa libot-libot kita sa dalan kasi hindi kita man nagkarabi K5 niya makita natin kita may mga patak kita K5 tiara gid sila sa dalan daya K5 kag mga speaking sa mga buho K5 naglabay kita kay na diri ni bala sa may way akilid bara K5 sang Iloilo Provincial Capital ining dalan bara K5 nga may intersection kung diretson mo sabra man post ka na ba sa Mulyi Luni city proper K5 dira sa likod inang portion K5 maagi kada bara K5 sus sa pagkalap daw manapad-lapad ng tugawa K5 ano kantilado bara nga dalan kagang isa pati may mga buho K5 kag dra nga area na medyo madalong pa bala K5 may tendala na pwede ka matokalapos sa may area sa Rizal Lapos K5 kag sa may area sa Molilone City proper kag pwede ka marikalapos sa tulay dira na mapanapos sa may area sa lapas na K5 Isa sunod ganin kada kita mo na picturean mo para nga may ebidensya kita nga ipakita sa mga pumuluyo. Yes, K5 ayos. Wala. Iagyan na natin liwat K5 kay di nagadali kitabi kay na kay maging katuan kita nga isa naman ka manana na sa nga K5 na para sa kuan naman para sa sunod naman nato ng assignment ay importante may kuan lang may pagmalabay pag may makita nga daw amo nga balita automatic na dapat may picture na dayon. Ayos, sige. Yes, amogid K5 So, pangkabilugan, sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Iloilo, subong anong siyudad ta subong? Ang siyudad atong K5 malinong matawag do way gawa gid sang do ginamogamo mga do nagdinigan abi K5 Okay. May asawa ginlosong banay sa Tingaws may parte haway sa mga kirida K5 subong makatawag gid dati ka peaceful gid sa palibot naton. Ang mga balita gali sa nagligad do puro tanan pang marites nga balita no? Yes. Pang marites nga mga balita alos kalabanan gali. Ang mga K5 pero subong ti amon sa subong gapita wala K5 pero ti pero kay na do kadamo gid sa mga operation nga ginkandak sa kapulisan naton K5 kag ang aton niya kawaan niya K5 wala man siya nagapa-purong-purong ganyan mga panganod gano mabugat-bugat gano dumaybe K5 dumatawhay K5 na kag isa pa kanami subong nga ka dapya sa ngangin K5 tawhay subong langit kagina gasakay ko gina sa eroplano kita kung mga panganod daw kanami lumpatan mo kag lantaw kag maghigda-higda sa panganod blaw. Lagko sa mga panganod nga mga maputi ang kolor nga kon ng tawon mo ngara kabi sa babaw eroplano makita mo nga mga mga panganod o sila mo daw bato nga puti bla nga pwede bala mahigda-higdaan aw bugid K5 so mo nakatawhay sang langit kagayina hasta subong siguro ba si amo na kay daway naman tabagyo amo nga K5 daw katawhay man kaya tiyan mo na may mga bituon kita nga magita nga ba ko na minamo sa igpat na K5 no kanami sang bituon sa kalangitan. Yes, sa mga K5 kanami sa bituon sa kalangitan. Kangay lang sa kilala naton nga Inday. Nga kon masipatan ni Jason Talaron, do siya ang ginakilatan. Aguya. Donami to. O sige pa, sige be, padayon be.
sa subong kagabihon ka K5 June. Kanami sandap ka sang hangin sa atong ginawong. Kag sa dalan diri ka K5 June, makita nato ng dalaga nga nagaiwol-iwol ang ila nalipatan kita sa sugpon K5 June. Kaway pag-santo ang mga tinanggap na K5 June. Kung imo makitaan ang mga kababainhan nga nagalakat sa dalan, ang ilang nga mga hawak nagaluay-luay, nga ang ilang nga mga latrasa nagapamaypay, nga kaangay sang isa kalinay sa kilid sang baybay, nga kung makita nimo si Jason Talaron nagatulunto ng ialaway. Aragay. K5 John. Kita mo. Amo na dapat. Oo. Ano ko no? K5 John. Ano ko no? Do may ano niya, Bala sa daming piradahan. Wala layo man to si kuan. Do pa man to sa Hong Kong. Do may guripatan kita. Di man pulit danto. Pulit danto sa sining October. Hapos lang na iya pagpuli dia lain na yang lain naman na yang istorya ya. Ang pag-angga-angga ya madala niya sa angga-angga ya din niya. Subong niya dapat amo ni dapat ang subong. Sige, ayos. Sige, K5 John, bantayan pagin sa mga tingparamati natin K5 John, ang mga posibleng hitabo ka mga balita nga buka natin diri sa may syudad dokon probinsya sa Iloilo kay K5 John. Sa ginang sitwasyon K5 John, ginadurong sa Kaluan sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kaupon sa patrol K5 John, si K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Aaron Repollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan, sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, oras naton mga ka-K5, 55 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangaraga na batian ng situational report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refugio. Shout out anay sa kay Rento Templora watching from Marawi. Sa kay George Tagulimot good evening man. Sa kay Mambangs PSG may gabi kag sa kay Loven Poras. Good evening Idol John. Pa-shout out Idol John. Hehehe. Kay Lionel Castel watching from Canada, shout out man. Kay Tukayo ko Sir John Amahan di Tanoy. Nga ginapangitaan yung gitsin nga paagi nga mabalda si Master Jason Talaron. Imo man ito, imo man isugo, Master. Sadya gini mong tapos gini sila. Sakay Jeffrey Amado, shout out Idol John watching from Tapas, Capiz. Sa Tapas, Capiz, mga ka-K5. Ayos! Ang mga balita yun na bata ng mga ka-K5 ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa karuan sa Klinika Distribayo, the antiviral and antibacterial specialist. Labi na gid sa subong ng mga tinion. Mainit siya tapos maulan naman, tapos kung mag-ulan na gani, mga ka-K5, nagkatabo sila nga nagakabuhi naman ang mga lamok. Pagwas nga damo naman lamok, mga ka-K5, labi na gid kay ang mga damang subong ita panghunting man sa mga kabataan. Imbes nga mga damang niya, muni sila ang mga nagapamatay, nagapangkaon sang lamok, mga ka-K5. Paano abi karon makaon sa mga damang ang lamok? Kaya ang mga damang niya, mga ka-K5, ginapanipon sa mga kabataan, kaya ginapahibag, ginapaupas. Kundi amo na sang rason kung nga ginaigo kita sang dengue, mga ka-K5, no? So para malikawan nato ng dengue, mga ka-K5, dapat inom kita sang Klinika Distribayo. Ano ang mga sintomas ng dengue para nga ma-aware ka mo? Sintomas ng dengue, mga ka-K5, ginahilanat ka, sakit imo ulo, tapos may dala nga pagsuka para nakit sang kalawasan, tapos naman naobserbahan ka nga rashes nga nagatubo sa imo guya, kag sa imo nga parts ang dughan. So amo ni mga sintomas, mga ka-K5, nga ikaw ang ginigo na sang dengue fever, no? So imo naton mag-Klinika Distribayo, mga ka-K5, no? Kaya ang Klinika Distribayo superfood supplement ini siyang ginimugikan sa cold pressed extra virgin coconut oil, no?
kag lakip na sang vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil ang parte sang D3 Bio ginahimo ini sang lawas naton into monoglycerides. Isa na dira mga ka-K5 ang natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga bahin sang D3 Bio ang iya or gina-consider ini nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorpsyon sang pag-usar sang vitamin K sa aton sini nga lawas mga ka-K5. Kag ang vitamin K isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadengge. Tapos ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man malikawan sang aton nga lawas ang bleeding o kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue mga ka-K5. Baunay ka importante ang klinika D3 Bio. Magluwas sini mga ka-K5 gabulig manin siya para sa pagpabakol sa ato sini nga immune system. Ilabi na gid ko ng ato sini nga mga kauturan nga nagainom sa klinika D3 Bio ang medyo mahina-hina na ang aton sini nga immune system. Magklinika D3 Bio di antiviral and antibacterial specialist. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5, ginatamyaw naton si John Paul Dizon, may gabi John watching from Municipality of Dao, Capiz. Sa kay Jeffrey Amado, shout out man watching from Tapas, Capiz. Kay Archie Niel Halyurina, good evening man. Kay Tams Biatizula Monsales, shout out idol watching from Yagao. George Tagulimot, sinya Tets, may interrupt ko anaybe. Single pa na si K5 idol Guapa Alex. Awa, tanan na di nga mga kababainhan namon nga mga kware, puro na di dalaga. Puro na di mga dalaga, mga ka-K5. Halin sa kay Ma'am Jem Kwan Bustamante, amo na sang pinakagwapa de. Asta panaog sa idalom, puro gid mga dalaga gid. Why gid sang bananhan di kag mga batanan kag mga bananhan, why? Puro dalaga tanan-tanan. Di malas lang nila kay kami puro mga asawanhan. Kay kung mga soltiro lang kami, alaban-laban na mamili kami kung sino di mo. Puro dan mga gwapa. Sos Maria Ihunis, Tigarapon ni Santissima. Mga ka-K5, ano plano mo? May tuyo ka. Sa kay Julie Alberca Gansiada, mayang gabi lang, Idol John. Kasi kay RJ J. De Los Santos, good evening. Mga ka-K5. Balikay kita dugay-dugay sa iban pa nga mga balita kag information diri sa ato sini nga pagpangalaga. Aton nga oras, alas 11:01. Kampiyon sa balita, kampiyon sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon ng Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Kikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon ng Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure
to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 10 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Sa sininga mga tiniyon, i-check naton anay ang latest nga investigation sa ato sininga mga pulis dito sa may banwasang Sara mga ka-K5. Ini may kang tanan sa sining natabo nga report no pagpatay sang isa ka babae kag gin-report nga inang aligar nga ginhimuslan ng isa ka minor de edad nga hinablo sa sining biktima nga ginpatay mga ka-K5 no? Dito sa may banwasang Sara mga ka-K5. This time i-check naton ang K5 Sara News FM Iloilo 88.7. K5 Sara Iloilo. Upod kita sa kay K5 Rijan Bataanon. Sa sininga mga tiniyon. K5 Rijan sa kampiyon nga report. Direkta sa sudad sang Sara. Direkta sa banwasang Sara. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Yes, K5 June, no? Nadakpan na ining suspect sa pagpatay sa nga 44 anyos nga babayi. Kaga nagintahayag nga naghimulos man sang 17 anyos nga dalagita sa barangay Arante, Sara, Iloilo, Oktubre 3 2024 ka-K5 June. Ang suspect ginkilala nga si Ricardo Teruel alias Ricky, 34 anyos, sang barangay Villahermosa, Sara, Iloilo. Kag ang biktima nga napatay or ginpatay ka-K5 June mo si Grace Asiwagan Fortaleza, 44 anyos. Sa interview sa K5 News FM Sara, kaya Police Major Georgian Suegay, Chief of Police ng Sara Municipal Police Station, positibo ini ka-K5 June nga ginkilala ang 17 anyos nga dalagita. Ang suspect kay ginagpresentar ini sila ka K5 June sang 3 ka picture sa ating dalagita. Kaga sa duha ka first picture ka K5 June, ang reaction sinisang dalagita do tama lang gid ka normal kag ka plain ka K5 June. Apang sa gipakita na nila ang picture sining ginaaligar or sang suspect nang hysterical ini ang biktima ka K5 June kag do ginatudlo niya gid
bala nga syagid. Ginkonperma pagid sa mga kapulisan, gin-invite ini nila ang suspect kag gindala ini sa may two-way mirror ka K5 zone. Pag nakita ini siya sang aton biktima, kag nagakuluro gid ini siya nga ginatudlo nga syagid ka K5 zone, no. Bangod sini desidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya sa nga biktima kung sa diin ginpahayag sang opisyal nga posible nga murder ang i-file sa sinikaya Terwell ka K5 June kag kung ini mapamatud-an matapos magwa ang result sa nga medical sang sining dalagita pasakaan manini siya sa nagkakaigo nga kaso para sa dalagita ka K5 June. Parte sa pagpanghimulos. Yes, ka K5 Kung mapamatud-an nga magpositibo ang paghiwat sang inang pag-medical, no, o kung pag-check up, no, sa sining biktima nga 17 years old. Yes, ka K5 June. Anong panasayon sa 17 years old daw sa sa pagpangusisa sang aton nga mga pulis? Paano natabo ining insidente? Ka-K5 June, no, gin-try inilipungon sang based sa aton nga interview kagina, gin-try ini siya lipungon sang suspect ka-K5 June kag kun tani panginmuslan. Hindi ta pa maklaro kung napanginmuslan panggid siya or wala kay wala pa ni nga medical nga nagwa or result sa medical. Apang sa during the process ka-K5 June, nagbugtaw ini nga tiang ining 44 anyos nga babayi. Kag siguro sa kakulba man ka-K5 June sang suspect, iya na inigin lampusan sang dos bordos, kag ang ining nalipo nga 17 nga anyos, nakabugtaw na siya ka K5 June matapos ini siguro natapos na ang pagpatay or napatay na sang suspect ini nga 44 anyos nga babayi, nakabugtaw ini siya kuno ka K5 June ang 17 anyos nga dalagita nga pagwa na ang ini nga suspect sa ilang nga balay. Nga ginatulugan. Kag dito na siya dason ginhulat niya nga makagwa ka K5 June kag nangayo na siya dason tabak sa ingod balay man or sa ingod man nga establishmento sang ilang nga ginatulugan. So paano sa nahimuslan kay ang informasyon nga may mga pagbugtaw ya daw wala na siya nagasuksok na ubang iya sining short kag iya sining underwear? Ka K5 June, ginpilit inibuksan sang suspect ang bintana nga kung sa diin dito siya nag-agi. Siguro ka K5 June, tinutuyo, manggid nga panginmuslan siya, no? Kay ang base sa aton nga interview kagina, kung siling nga mangawat man siya, wala man siya kawaton sa lugar nga to. So, ilugani sa nga pagdetalye sa aton sa nga nanay-nanayan, sining dalagita, gapanugid, ining langayo, inibulig ang dalagita sa ilang nga balay nga nagagumon pa ang buhok, do wala pa kapamatak maayo ka short, no. So dito nakita ka K5 June nga basi gid man ginahipangin muslan ini nga dalagita ka K5 June. So botsilingon nga ang dalagita gali ginlipong siya kagamo paghimulos? Ka K5 June. Dason sang pagbugtaw yan amo na to na diskubrihan niya nga luslos na iya nga short kay iya sining underwear, then patay na iya sining tiya. Ka K5 June, kag manuglakat na ining suspect ka K5 June sa area. I see. So ang suspect manuglakat na sang ini siya ang nakabugtaw na manliwat. Kay may istorya ka K5 June or may nagaguha nga istorya nga ginlunggi pa ini kuno sang suspect ang ulo sining dalagita kag nagpakunukuno ini kunong dalagita nga patay na siya. I see. So ang natabo galing nga daw bali ang yang liog daw mo na. Ka K5 June. Tapos nagpakunukuno ang dalagita nga daw kuno abi patay na siya. Yes, ka K5 June. So nagpalipong-lipong siya. Then after sina waay na niya madumduman, waay siya kabatyag kung paano sa ginhimuslan? Ka K5 June, no, base sa interview sa iya sa mga kapulisan ka K5 June, hindi man siya kasaysay, pero sa iya nga paghulag bala ka K5 June, the way siya nga maghulag, kag the way siya nga mag-act man ka K5 June sa mga pulis, mag-atubang sa mga pulis, do may something gid nga natabo sa iya ka K5 June. I see, no? Tungod sang isa sa mga nakita dire nga tiamo na, no, pagbugtaw ya sang nalipungan siya. Pagbugtaw niya, wala na siya sang short, ang iya nga short na uba, kag ang iya nga underwear na uba man.
Ka K5 June. So kung buhay siyang tinutuyo ang lalaki, simo kung tao simo nga malain nga bing ubaho ng short mo kag panty. O hindi da? Okay. Kag back sa interview ta kagina ka K5 June sa police station no. Sang pagkabalo naton nga ang suspect na nadakpan na or ara na sa kustodiya sang Sara Municipal Police Station. Nagpangusisa kita dito ka K5 June sa mga himat sining namatchan or sa sining dalagita ka K5 June. Nagakadto ina dira kuno ang suspect sa ilang nga lugar kag mag-inom-inom kag daw ginatulok ini siya kuno ka K5 June sang suspect nga daw may gusto gid siya nga tinutuyo or daw ginaubahan niya bala ka K5 June sa iyang pamigsaron ining dalagita. Daw ginatulok yang nga daw ginahublasan. Ka K5 June. Oh, you see. So, ang lugar nga ginaistaran sining suspect ni nga ang barangay nga ginaistaran niya lapit man na sa lugar na sa ginaplastaran sang o sa balay sang sining mga biktima. Yes, ka K5 June. Kung i-describe taguro sa isa ka subdivision, ka K5 June, mabutang taguro sa mga tatlo lang or apat ka balay ang lakang sang balay sang sining biktima kag sang suspect ka K5 June. Kuna mo lapitay lang gali. Tinga ano na daang anong balay sang sining kuanaw sa sining biktima ni restaurant kalan-an? Sa ingod sinisang ginatinara nila ka K5 June sa dalom sang establishmento sa kilid nga part ka K5 June do kalan-an ini siya. Sa pihak naman nga bahin sang establishmento do alarkilahan sa nga gown sang mga Amerikana sang mga bayo kag sa babaw nga parte ka K5 June puro ilimnan ka K5 June ang parte nga bahin naman sang establishmento. Kag ang ila balay ka K5 June nagdesidar ini si Grace nga magpuro patindog sang do balay man sa ingod sang sining establishmento kag amuyad ni ang ginatinira nila sa dalagita ka K5 June. I see. So ano ang pagkadakop sa sining suspect ni ako ya kun gin panginwala? Ginapanginwala pa sining suspect ka K5 June nga kilala ya ining sa ang biktima ang dalagita bala ka K5 June. Ginapanginwala niya nga kilala niya ini kag ginapanginwala niya man ang ginaakusar sa ana. Apang ka K5 June no ginatudlo gid siya sa sining suspect nga siya gid nagakuluro gid ka K5 June ang suspect samtang ginatudlo siya nga siya gid ka K5 June. Ti paano i-abin identify kay ti suno sa iya nakabunit man bala tong suspekto? Nagbase ang mga kapulisan taka K5 June no? Kay gin pagkakita ko no sang picture sinisang biktima sang dalagita ka K5 June pagkakita sang picture ya gin pa zoom ya pa ini ko no ka K5 June siguro do may parte sang itsura sinisang suspect nga natandaan man siguro sang dalagita ka K5 June sang nakita ya ini no syempre hindi man guro mag-react ang dalagita ka K5 June kung wala man lang tuyang tao saan nga nakita na. So base sa iyang reaksyon ka K5 June sang pag-zoom katong picture dito na daso hinala man ang mga kapulisan ka K5 June. So tungod sa reaksyon sang dalagita nga daw hinadlukan nga daw ginakurog sa makita yang itsura sa sining suspect nga ini. Ka K5 June. Okay, so anong gingamit sang suspect sa pagpatay sa biktima ni nga tiya nga 44 years old baratiya lang gid kahoy lang gid. Kag may istorya man ka K5 June nga may bato kuno ini nga ginagamit man sa patay sining biktima ka K5 June. Ay so baratiya kag bato. Kung sa bagay sa picture gani makita pa nga may bato sa may bato sa kilid. Gakatulog ning biktima sang ginlampusan. Ka K5 June nakabugtaw ko nung ini ang biktima. Okay. So, pero antes nga magsulod ang ining suspect, gakatulog ang biktima. Tapos nakabugtaw lang. That's why nga sang makabugtaw na mo nilinampusan niya dayon. Yes, ka K5 June. Siguro daw ginapanginuslan niya na siguro ining dalagita or naga-process pa lang siya nga maghimalo sa sining dalagita kag amo pagkabugtaw sinisang 44 anyos nga babae ka K5 June. So botsilingon ang target kidya sang suspect among dalagita nga 17 years old. Yes, ka K5 June. Tapos ining 44 years old ya nakabugtaw lang. Ka K5 June. So dawa ni siya plano yang ihimuslan ning 44 years old. Wala man ka K5 June. Okay, sige. So siya pa lang isa. Ang report na siya lang isang suspect o kung may upod pa siya?
Sa subong nga mga tinion ka K5 John, kagina gali ka K5 John base sa ato yung interview kay Hepe, isa pa lang man ni siya ka K5 John ang suspect na ginaaligar kaga gina under observation, under investigation sa aton mga kapulisan ka K5 John. Okay. Sige So tumalagsahon ng galuntad ang mga balita de sa inyo sa may Sara pro ka brutal man klase ka mga balita no? Galupok gid ka K5 John. Kani man makon mo na sa may barangay Arante ni nabukid nga porsyon ni kakadto na kuda sa barangay Arante mo. Ambal gani ka gina ni Mayor ka K5 John base sa ato yung interview sa iya kagina no. Sa iya ka manuglima na katuig nga termino diri nga bungko as an alkalde or as alkalde sa siningang mga banwa, subong lang siya ka K5 June naka-experience nga during sa iya nga pagpungko nga may krimen nga amo sini ka brutal nga natabo diri sa banwa sa Sara. Ati may na at least nasulbar man dayon kay manti ang suspect na dakpan. Inakon kagati kung mapamatud-an sa 17 years old nga witness nga siya man ati mga tubang gini siya sang kaso nga sa iya sining ginhimo ang katuntuhan sa sining magtiya nga ini. Ka K5 John. Okay, sige, salamat kid ka K5 Rujan, ano gani? Rijan Rijan gali no? Pantamalika K5 John. K5 Rijan, no? Thank you kid. Yes, ka K5 John, ang ining balita ginadulong sa inyo sa DDX Coffee Mix. Naka-coffee ka na, naka-detox ka pa. Balita nga gikan diri sa Banwa sang Sara. Ako si ka K5 Rijan Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. K5 Night Watch June Alojado Kapulon. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Night Watch. Nabatian mga ka-K5 ang report kay informasyon nagikan sa Quinto Distrito sa probinsya sang Iloilo, direkta sa may Banwa sang Sara. Ini may kang tanan sa sining nagluntad nga pag patay sa sining ginaligar nga pagpanghimulos no sa isa ka 17 anyos dira sa may barangay Arante sa Banwa sang Sara mga ka-K5. Sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5 sa iluhan nato ng iban pa nga mga balita kang informasyon naman nagikan sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Mga ka-K5, check naton si ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo sa sining drug by bus operation na naman no Bausos Maria Ihone. So pila naman kamilyo na dakpan nga illegal nga druga Oy untat mga ka-K5 nga inang binaligyan na isang illegal nga druga diri sa syudad sang Iloilo kag sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5 yung minilyo naman nga mga illegal drugs ang natigayon nga madakpan sa ato sining nga mga kapulisan sa giniwat nga drug by bus operation kag iban pagid nga mga detalye sang mga balita kung kita sa patrol with ka K5 Aaron Lloyd Ripoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga Report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, mayong gabi sa ato mga ating paramati ining balita natin may kantanan sa patigayon niya by bus operation dira sa may barangay Serge Pototan, Iloilo, K5 John. Patigayon ini siya alas 8:33 kagina sa aga, Oktubre 3. Sa rin ang subject, kamo si alias Ricky, 48 anyos, kag si alias Kerker nga 23 anyos, K5 John, doon sa residente sa barangay Serge sa Nasambit, Banwa. Suno kay Police Major Jersey Besas, ang hepe sang Police Captain Jersey Besas, ang hepe sa Pototan Police Station. Pero maklan si Ricky, sang isa kata 6 sa ginapatian sa buo, gamit ang 4,500 nga bypass money. Karon pagrekisa kay 5 Zone sa ila na recover pagidari ang pitro ka mga plastics ang droga nga titanan ini kay 5 Zone nagabugat sang 70 grams kag may estimated nga market value nga 476,000 pesos. Na-recover man sa ila kay 5 Zone ang isa ka .22 caliber revolver nga may 5 ka mga live ammunition. Bayad pa sa pulis nga duwa na ka bulan kay 5 Zone nga ginamonitor si Ricky kag nga upod kag naibaluan nga ang mga naristo man sa Pototan Police Station nga mga subject na sa bypass operation kay 5 Zone amo ning ginabaligyan nila kag pila pa ka individual dira lang sa Banwa sa Pototan sa kay 5 Zone.
kag na siling man sang mga suspetyado sa pulis nga diri sa may area kuno sang haro nagakuha sila sang supply ka K5 John. Diri pa sa haro gakuha sang supply kay dalon to. Yes. Dalon to sa kwan sa din ganitong race pututan. Yes, K5 John. Bago. Ti mga pila ang kwan gid pangkabilugan pila gid? Pangkabilugan K5 John yara sa 476,000 pesos kada. Lapit-lapit naman medya milyon no. Puwerte naman. Ano namin naman pang pakdol magamon niya. Bilak-bilog na yung subject siya malang isa. Duwa ni K5 John. Duwa. Kag duga ba sa police district K5 John nga si alias Ricky ni anay naman na preso sa among nga kaso kung sa pagbaligya sa droga kag anay man siyang tukang surrendery ka K5 John. Ano nag-plea bargaining naman? Amo ni check pa sa pulis nato ng record niya pero ay di sali na sila ni Captain Besas nakagi sa preso na K5 John. Okay. Dugang pa K5 John yung mga balita naton ining magkantanan sa update daw K5 John nagluntad sa pagpamuno dira sa may barangay Dawisor sa Raga Iloilo nagluntad ni K5 John gabi sa Oktubre 12 diin ang mga biktima mo si alias Mardion, 34 anyos, kag alias Mayok, 57 anyos, kag ang suspect si alias Patso, K5 John, 45 anyos, pareho man nga residente sa lugar. So, kay Police Captain Zara de la Rosa, ang epes ng Saraga PNP nga tiyan mo rin nagkadto ang suspect K5 John sa nagkadto ang sa ilang police station ang pamilya sa mga biktima, kag may initial nga ginsiling mapasitel sila. Pero wala pa sang pinang decision K5 John bangod, maistorya pa sila sa ilang utod. Ginpahayag pa din ni Captain De La Rosa nga yara naman sa mayong kondisyon ining si Marjon kay ti ang pila si K5 John nabunan gid sa tuo niya nga tiyan sang suspect. Samtang ang ang opodyo man niya si alias Mayok may pilas ng tuya sa agtang kag tiil tugas ang komosyon na natabok K5 John kay si Mayok ni nga biktima amo ni siya nagpacify K5 John ako na mapaunta tani ni ang kinagamos ang suspect kag isang isa ka biktima pero na dalahig siya kay K5 John kay sa sunod sa investigasyon sa pulis sa K5 John ubog na niya nga daan ining suspect sa nagkadto ni sa balay sa biktima tapos nagkomprontahan na sila K5 John kag diri na nga hinali nga kandos ni siya kung ginbuno ni siya sa suspect kag tinagwa ining ang isa pagit sa biktima nga si Mayok agud niya magpugong sa ila pero ti siya nadalahig man ka K5 John. Ang suspect yara sa gapon sa kustudiya sa Saraga Police Station kag tinatanana ni sa i-release buwas kay bangod malapse na ang iyang reglementary K5 John, reglementary period. Okay. Sige, K5 John. Alay, kontra na K5 John gali. Information nga ginatag sa ato ni Police Major Daji Derima. Ang epesa nga pabiya PNP K5 John si Major Derima duwag si Paway ining regarding sa kasama nila nga bypass operation alas 8:01 kagina sa nga gabi K5 John subong adlaw. Dira sa may barangay bala pagpabiya ini K5 John ginpatigayon ng operation sa diin mga nagkaladak na mo si alias Panoy, 46 anyos, si alias Dandan, 38 anyos, pareho nga residente sa barangay Balabag, Pavia, Iloilo. Sa K5 John, sila din na baklan sa isa ka plastic sachet sa Grapatian, Cebu, gamit ang 2,500 siya nga bypass money. Na-recover pa K5 John sa ilang posisyon ang pitapagid ka mga plastic. Kag initanan si K5 John, ang nagabugat sa 23 grams estimated kag may market value nga ginabanta 160,000 pesos ka K5 John. Karon ini sila yara na sa kustodiya sa Pavia Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso. Sige K5 John, ini nga mga balita naton nga nakuha diri sa mga syudad o probinsya sang Iloilo ginadulunggid sang Kalawan sang Extend Food Supplement for Men kung luyag nyo si Mr. magbasog ilang chorizo de Bilbao kag hindi na magaluloy kung kamo maglabing-labing mga misis inom nang sang Extend. Oo, daw kadamo sa ngalan nga chorizo chorizo ano nga nito chorizo de Bilbao.
Hindi nga mo na ngalan niya. O di nahalin ang ngalan ng Chorizo de Bilbao naman. Amo nang sa kalibo. Hindi K5 John. Kainin mo tarang ko nag-isa. Sa amon dira sa may kataning Banmulo dira. Paglabay ko na sa tina listener naman na sinini Marlon. May brigya sa Chorizo Bilbao. Okay. Hindi na kabit-kabit sa K5 John. Ano man? Amo ning tsura. Guro sang kargada ni Tiyo. Ito nga kung may ka-extend food supplement ay galayat-layat. Okay. Ate, sige So kinanglanon inom sang extend food supplement for men para nga imo nga nagaluy-luy nga Chorizo de Bilbao matig-ana kag magtungkaro. Amo nga K5 John. Para kung may makainom sila K5 John sa extend food sa food supplement for men, naka round 5 ka na si Mrs. Maisa pa. Abaw. Amo ng kampiyon, dapat extend food supplement for men sila kay nga may maka na, hindi baka hindi baka, maka. Maka. Maka na siya or ginatawag naton nga lipidium myine kung ini siya ang iyang ngalan nga totoo dito sa may Piro, no? Sa Piro sa Piro ni sa may South America. Tapos ining ngalan niya sini Spirobian ginseng gid, no? Para nga makilala kag ma-identify bala pero kon sa ila dito yay lipidium myine ang ngalan niya sini K5 Aaron. Yes, I'm good. So ining lipidium myine ni or ginatawag naton nga Peruvian ginseng nagabulig na siya para sa enhance ang resistensya, pagpa-enhance ang manoy nga mag-expand sa sang insakto kag wala labot sina nagapanami sang aton sini nga testosterone level namon abla. Tapos may klabuwaska pagid na siya. Ang klabuwaska naman niya nagapanami na sa sang blood circulation. Namon na rason kung nga kung magtungkaro si Chorizo de Bilbao, once makainom sang extend food supplement for men, daw kaangan na sa sang kubra nga mamuntog. Amo gid K5 John. Okay, sige. Sige K5 John, kagawin natin ang kwat naton yung mga balita dito K5 John sa Pinalangga Sulado kon probinsya sang Iloilo. Kapon sa patrol K5 John, si K5 Jason Aaron. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Nakadala sa aton oras 36 minutos na nakaligad sa alas 11. So hindi makalipat extend food supplement for men. Bakla sa tanan nga mga butika nationwide diri sa ato sining syudad kag probinsya sang Iloilo. Produkto ini ni Doc Ramil Uy mga ka-K5. Ngaton nga oras alas 11:36. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala.
Banala. Oy, gara. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yung last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin, Okay, okay. Isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugay sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Paligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasam, isang box na DPX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na paginsam, Pisos! Bakalay suwater. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso ba kayo suwater sa mga? Aray. Udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw mo lang binog. 200! Yung matubag pasakay, nindoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na, pagdating mo sa lagbong, ako mo 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatotan, hambang naton, hep-hep hooray lang, pero ang bata K5, News FM. Ang K5, duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM, bayaw sa babaw. That's not episode kasi nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang. Wala problema ko pa naman niya. Sige ha. 1, 2, 3, go. Ano
Tungod-ituan na lang kabumpalis na doon na. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre po na-able sa lingon ikaw mampang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Mas na 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, dili ka sa nagkaipo talagan! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Magulong ng logo? Sino lang tuglo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 45 minutos nakadigat sa alas 11. Ay ginatamyaw gali kay na shoutout dira ang mga mapisan nga mga tanod sa barangay Kabugaw Norte Pavia. Nagapamatik sila subong kada gabi sa tanod outpost samtang naga-duty si Kagawad Gali. All sa mga tanod. Ngayong gabi lang da. Sinema tiniyon mga ka-K5, check naton ang dugang nga mga balita kay impormasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Nagikan naman sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa sining report nga ang political aspirants dapat magpabilin nga kalmado agon malikawan ang pag-ilinaway suno sa provincial Comelec. Ilinaway diri sa amon sa siyudad sa Iloilo sa probinsya ya ilinaway itong mga politiko diri sa siyudad sa Iloilo yo. Pamilit na lang nga makuan mo nga marigluhanay mo. Ano mga detalye sa mga balita o kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Kay 5 June, dapat nga mangin kalmado kag hindi magpadala-dala sa Balatsyago ng mga political aspirants. Agud nga malikawan ng mainit nga pagbinaisay o kon pag-inaway sa piyak nga mga partido. Iniing nangin panugyan ni Attorney Rainier Laison, Provincial Election Supervisor for sang Iloilo Provincial Comelec. Sa pa kay Laison, ini ang ila dapat himuon agud mangin modelo sa ila sinitag sa ka mga supporters. Pahayag pa sang natungdan, dapat man niya itugyan na lang sa publiko o kon sa mga residente sang ila lugar kung sino ang ila pagabotohon. Kagini nga balita ang nadarong sa inyo sang Direx Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko. Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, dugang nga mga report ng impormasyon nagika naman kay K5 Jenny Kauyunan. Ni may kang tanan sa report nga si Mayor Jerry Treñas kuno ginkonfirmar ang pagbalik upod sang team Barunda kag Treñas sa politika. Galing iya lang hambal ang kay Barunda daw wala gito sang may galusot. Kaya mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report.
Kay K5 June ginkumpirmar no ni Mayor Jerry P. Trias nga liwat na nga naghumpong ang campus ni kag ang kampo ni Congresswoman Jamjam Baronda. Sa pahiya nga ginpagwa ni Trias kay K5 June magapapili si Baronda sa pagkakongresista kaupod ang anak sini nga si Raisa Trias Chu sa pagka-alkade. Nagapati kay K5 June ang alkade nga mas madamo pa ang malabot sang syudad sang Iloilo sa paghugpong sang duha ka partido. Samtang kay K5 June ginkumpirmar man ni Trias nga mapahuway na ini sa politika. Matandaan kay 5 June nga sang bulan sang Marso ginanunsyo ni Trias ang ila political breakup ni Baronda kag indusong iya anak sa pagka-kongresista. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikanana ka detox ka pa. Report ng gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyon para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa ibang panaton nga mga balita, sa ilo naman kita sa mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante, school-based vaccination sa probinsya umpisahan na sa Lunes. Ari mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. K5 News FM Kampiyon Report. Kay 5 June, mag-uumpisa na sa Lunes ang school-based vaccination para sa mga kabataan diri sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Provincial Health Office, lakip sa mga ihatag nga bakuna amo ang mga bakuna para sa tipdas, tetanus kag diphtheria. Dugang pa niyang target no nga mga kabataan kay 5 June amo ang mga learners gikan sa grade 1, grade 4 kag grade 7. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement tugod makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kaagiban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang katapusan naton nga balita nagikan naman kay K5 Karen Badilla mag-live-in partner nga nakuhaan sang 7.4 million nga balor sang shabu sa uton natala nga pagapasakaan sang kaso nga pag-violate o kon paglapas sang Akta Republika numero 91 65. Yari magdetalye sa mga balita upo kita kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga Report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. K5 June natala na kapasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mag-live-in partner nga nakuhaan sang shabu nga nagabalor sang 7.4 million pesos aka K5 June. Naibaluan nga ginpatigayon sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o RPDEU 6 sa pagpanguna ni Police Captain Glenn Suliman ang drug buy bust operation dito sa may barangay Kabanbanan Uton alauna kainas ang kaagahon no ginkilala ang mga naaresto nga sanday Magdalene Besina, 32 anyos, residente sang barangay San Marcos, San Pablo City, Laguna, kag ang live-in partner sini nga si Andrew Leoterio, 32 anyos, kag tumandok naman sang barangay East Timawa, Molo, Iloilo City. Madugay naman yung ginamonitor ka kay 5 June sa mga operatiba ang ining mag-live-in partner sa diin si Magdalene ang supplier, keeper kag distributor sang shabu diriya sa Iloilo kung sa diin ginakuha sini ang iya nga supply didto sa bahin sang Luzon. Kag ipaidalom naman sa drug test ang ining mga suspect subong man ang mga suspected shabu nga nakuha sa ila. Nahibaluan nga 13 kabulto sang shabu nga may kabugaton nga 1 ka kilo ang nakuha sa ila. Lakip na ang buy bust item nga nabakal gamit ang 50,000 pesos nga buy bust money. Samtang may kabugusan naman nga balor nga 7,480,000 pesos ang shabu nga nakuha sa mag-live-in partner ka K5 June. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report.
Ayos, nabatian na mga detalye na sa mga balita nagikan sa ato sining mga K5 Patrol Reporters. Alang-alang na galing tiyempo ta diri sa ato sining pagpangalagad mga K5. Sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM, Iloilo, ako naman yung K5 June Aluhado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan. Sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpi